Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action Reports Afternoon Edition. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasingo. Mayong hapon, Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome diri sa ating pagpangalaga diri sa Action Reports Afternoon Edition. Webes kita nga presentation Hulyo 14, tuig 2022. Pas lang kita anay sa aton today in history kay medyo ginakulang ang aton nga tiyempo. Agad man sa aton nga coverage sa nagluntad nga sunog kaina dira sa area sang barangay Handumanan mga kaakson. Subong nga hapon, liwat naman kita magadulong sa inyo sa pinaka mga bagong mga dalagko ng mga balita nga natipon sa ato mga action unit reporters at action patrol reporters nga magadulong sa inyo sa pinaka mga sitwasyon ng mga bagong nga balita nga ilang nga natipon samtang padayon man ang aton nga pagpangalagad. Subong nga hapon, Action Reports Afternoon Edition. sa kinaandala ko naman ang inyo alagad sa kanginan ako naman si Action John Diaz. Welcome diri sa Action Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa ating Pangulong dinala. Aksyon Radyo. Nano bala ang mga bulabalita nga dapat naton bantayan sa tunaman nga pagpangalagad sini nga hapon. Bago nga balita nga nagsulod mga kaaksyon, may isa ka bypass operation naging padigay na Bago City PNP. Draman sa may barangay poblasyon sa sulad sang Bago Consariin. Isa ka Bacolod noon nga residente sa barangay 35 sudad sang Bacolod ang nadakpan kag nakuwaan hindi lang gamay, hindi nilibo, kundi 1.8 million pesos nga worth sang illegal nga droga. Radyo. 1.8 milyones pesos nga balor sang illegal nga droga mga kaaksyon ang na-recover sang mga kapulisan sa posisyon kag kontrol sa 42 anyos nga high value individual. Aton karon pamatian mga kaaksyon ang labing uli nga update kag impormasyon mayangot sini nagluntad naman nga bypass operation sa sudad sang Bago. Aksyon Radyo. Sa iban pang mga balita gadulong ni Action Art Tayhupon, pagpanghawan sang spaghetti war sa Bacolod. Ginumpisa na sa mga telcos suno kay Mayor Albi spokesperson Attorney Bong Dilaga. Aksyon Radyo. Sining hapon may nagtinapungulay ng mga jeepney drivers sa tubang sang SM City Bacolod. May kinakabalo ko na no ang ginalinan sini mga kaaksyon. Pero maga-istorya kita angot gapon jeepney driver subong adlaw. Matapos mag-trending ininiman isa ka video sa social media kung sariin nagsinabtanay ang driver upod ang asawa kontra traffic enforcer. Aton nahibaloon ang detalye sila mga kaaksyon na yung kaupod naton mismo ining asawa kag ang driver. Live diri sa Action Reports Afternoon Edition. Kagkuhan man naton sang pagpagkaroon ang tagpamunuan sang Bacolod Traffic Authority Office. May may gina-compare market nga balita. Oy, may encounter na naman nga nagluntad subong hapon.
Aksyon Radyo. Dalang kita na ikutom mga kaaksyon ng mga balita nasyonal. Ining si Undersecretary Maria Rosario Vergere amo ni sumong nagapungko bilang officer in charge sang Department of Health. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Diri lang sa Action Radyo. Aksyon Radyo. Action Radio Philippine Standard Time na 5:14 na. Hindi na kita maguyang pas ang tempo. I-check naton anay ang pinakauling nga sitwasyon sa palibot sa sulad sang Bacolod. Kamusta ayan? Nagbunok ang ulan. Mga pasado las 12 ng hapon mga kaaksyon. Pero daway gid man nagdugay subong nga matinion, medyo mapaang kag mainit ang panyempo. Samtang ginalat nato ng patrol, may mga mensahe ka mong luyag ninyo ipadala, mga komento, suwestyon o kung reklamo. I-text lang sa ito naman yung text hotline 0963-7570874. Or pwede man mga kaaksyon, ibutang sa ito naman yung comment section sa ito ni live streaming. I-search lang www.facebook.com.ph/Aksyon Radio Bacolod. Ato ninatagan sang igtalopangod sa dilig lamang madugay. Hindi ka mo magkauya. Ato ni na pagkabasahon, ato ni natagan sang igtalopangod. This time, i-check nato na ang aton nga patrol. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. O pag kay Action Zil Minado. Action Zil, may ngapon. Action dyan, wala nun nga hapon, nagagulpi ng bunok naman ng ulan, no? Kita yan sa may, lupitay na, makita nato na diri ang lakas sa trapiko kung sugatan nato niya tayo medyo matraffic yes. Pero ini ang ginasundan tayo hindi magita mo na action dyan yan no kanina ini ang lakas sa trapiko subong nga hapon dito kay nasa ginakadtuan sa man action dyan no kasubo-subo man titi tatlo ka pamilya gid niya ang natupok no ilang panimalay sa nagaluntad ang sunog action dyan at subong nga hapon do spaghetti wire wala ang panahon subong. Hindi, maintindihan. Siludriya sa may south nga bahin, no? Masalag naman action dyan, pero ang norte yun, no? Dari sa may sa ato niya mismo ang kalangitan, grabe ka bugat, no? Kung nagaguong-guong katama, ang aton siya dari, no? Nga tiyempo, pero ang temperatura, kung hara ka, so kagwa, bis ka nagaulan pa ang sagihapon, no? So, sa mga kauturan ta, no, nga nagamotorista, pasilong lang anay, aram sila nagapasilong sa kilid at sini-action dyan, no, kaya iban sinisila, wala mga raincoat, so kamakay subong daan sa nga bulong, kaga pagalaklon, so kinanglan din, no, nga hindi magasulay-sulay sa ulan, kagati ang panamingit pero may helmet again, no, kaga mga pads, siniwaga sapatos, sa mga nagamotorsiklo subong hapon, kaya action dyan, no, ang mga dalanon, adri sa may syudad sa Bacolod, padayon sa gihapon na sini ang construction, sa ato na sini ang pag-checkar, dara sa may barangay 28, na may mga pipilaman ka mga dalan, subong ang under construction, kasi ang sa may singkang niya, ang arasa tubang metro doon, ginamatamat naman, lapit na lang din ni Makuman, so subong nagatudo, ang ulan. Action dyan, no? Nagbunok naman pag kalamo na sa mga salakyan ang halindra sa may dalan sa Burgos kagalakson man action dyan, no? So matraffic ka pa sa Diapol kung kanay-kanay ang lakat sa trafiko, no? So ada ka congested, no? Ang traffic action dyan. So far action dyan, amo ni ang isa ka major incident sa mundo sa may syudad sa Bacolod. Ini ang nasunog, no? Nga nagaluntad yan sinilang din ang hapon. Kasi makita naman nato na diri sa pipinak no, ka mga market at sa syudad sa Bacolod, nga magutok-gutok man, kaya nga itong mga kauturan, tingisi man sa ilang pagpalindahan, nilabi na diri sa may libertad at public market, no? Nagasinugot, anay naman sa sakyan, kaya medyo ang lakas man sa trapiko, no? Medyo crowded man, kagati kanay-kanay man na action dyan. So, sa ato nga mga kauturan, no, maghalong din sa mga nagabiyahe. Action dyan, observation report, nagikan sa patrol, ini si Action Zil Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition.
Aksyon Radyo. Salamat sa report ni Action Zil Minado sa Patrol. Action Radio Philippines Standard Time na 5:18 na. Aksyon Radyo. May nga pandira kay Ma'am Ana Sinoro, Rose Ann Iriman, Eileen Flores. This time mga ka-aksyon, i-check naton anay ining isa ba ka nag-viral nga video sa social media kung sa online mga ka-aksyon kung sa riin may isa ka eksena o kung isa ka insidente mga ka-aksyon nga nagluntad diri sa Bacolod involving isa ka jeepney driver, ang iya asawa, kag ang traffic enforcer mga ka-aksyon. I guess diri ni nagluntad sa area sang Dalan Ramos, Lacson. Ang natabo sini diri, initial lang, ang possible nga scenario is ginsaway sang traffic enforcer ining driver sang jeep bangod nga may mga violation gid man. Eventually mga ka-aksyon, siguro nagsabat may mong driver, do wala na namian mga ka-aksyon ining ang traffic enforcer. Rason ko nga nagbinaylohanay na no sining mga tinaga mga ka-aksyon. And eventually digto kag do ka tigdas na gid sa mga tinaga. Ari bala pamatian naton anay ining kabahin kay na mga ka-aksyon. Tiga sir, lapos sa sir kay juta ka sir. Hindi na insakti mo sir ha. Ginasaway ka taglo, hindi ka naman sabat. Hindi mo ko pagabuyan storya. Hindi nakonsul man sa Sige, sir. ano mo, witness ka lang. Ipos ka na. Gusto nga na, ikaw yung sinasabi. Ganun talaga. Mamabuti yan. Kasabay ako sir ma. Kahit lang mo katulad mo. Driver ka? Hindi syempre sir kasi naman lang sir. Hindi mo ba ito ang nana mo? Sa ngayon mo. Hindi lang sa kasabat lang. Hindi sir nagkasunod lang sa sir. Santa ka mga madiretso. Kaya ka lang alagag. Gugo mo. Asawa ka ito niya ang nana mo na. Ipos ka na. Gusto nga na, ikaw yung sinasabi. Ganun talaga. Ipos ka na. Gusto nga na, ikaw yung sinasabi. Ganun talaga. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Amo na mga ka-aksyon ang exchange sang ilang nga mga tinaga sa video nga ini. Actually nagtrending ini no sa social media. And mismo ining tagreklamo ang asawa amo ni ang nakakuha sang video. Tito ang ila diri nga punto dugay lang ilabuot abi kay te amo to ang pagbaylohanay kay nasa mga ginaasang ginambal nabatian nyo man mga ka-aksyon ang babahi amo tong sawa ang nagasinggit ti amo gito mga ka-aksyon ang traffic enforcer. Actually may nagapatunga pag ginadiri sa ila no may nagapatunga nga isa ka traffic enforcer man. Siguro balang pagdesignar diri sa may Ramos ginaobran nila mga ka-aksyon body o bot silingon of the night labi no duha sila ga of the night sa isa ka area. And ang aton pagkabalo actually ining nagpamirsa do hindi siya amuya ang nagsaway o kon ang nagpapundo sining jeep mga ka-aksyon. Manaluyag naton gani baloon diri subong hapon kun ano gid ang matudtuod nga senaryo no antes aton kuan sang pagpayag naman ang sa bahin sang Bacolod Traffic Authority Office. Kay ti gusto man naton mabatian ano gid lang matudtuod ginatabo no mga ka-aksyon. Joining us sining hapon ang nakakuha mismo sang video ay confirmed ako siya gini ang asawa mga ka-aksyon si Ma'am Joanne Dukay. Ma'am Joanne, si Action John Diaz sa Action Radio. Good afternoon. Hello ma'am. Hello, good afternoon. Good afternoon, sir. Ma'am, ikaw gid si Joanne Dukay. Sakto ko? Sir, ako ni sir. Ikaw to ma'am ang nakakuha sang video? Sir, ako, sir. Sige. Ano ganing ngalan sang bana mo, ma'am? Si Reggie Disoyo, sir. Reggie Disuyo. Sir. Pila na edad niya na, ma'am? Kag taga-diin ka mo? 41 na siya, sir. Taga-diin ka mo, ma'am? Taga-Cadiz. Okay. Pero diri ka magatilir sa mong Bacolod. Oo, diri kami gabi eh. Ano nga jeep na, ma'am? Street, sir, kung di kami gastar. Hindi. Ano nga jeep ang inyong nga ginabiya? Shopping Northbound Burgos, sir. Okay, sige. Ma'am, storyahay kami. Ano natabo, mamaw, nga naglabot to sa phone? Antis, ma'am, naglabot nga nagsingkitanay. Ano gid ang natabo? Anong violation nyo? Wala man sa sir nagambal nga kung ano violation. Kaso, Okay. gipalapitan niya lang si Banaon, kagambala niya nga
Inya nga angaway ka nag-go, ti 7 seconds. Di hindi na si Banahon mag-go, kailangan lang kaya private aral sa una ya, sir. Okay. Oo. Ma'am? Di karon, sir, Mm-mm. nagpalapit ka. Mm. Gihambalan niya, sir, ang bana ko niya. Dapat nag-go ka. Bal ni Banahon niya, hindi na ko, sir, kay stop na. Hinabasi kong malang-alang ko. Okay. Tapos, ang hambal niya, buhat to. Ipag-goya kay Banahon, diskan stop na, sir. Mm. Di hambal ko ni Banahon niya, hindi ko, sir. Di why si Banahon nag-go. Na dito na sa nangaki, kay nagrason ko no si Banahon. Mm. Di hambal ko, sir. Seconds na lang, sir, hindi na na mag-go, kay lang na. Mm. Ang ginalikawan man ni Banahon, sir, nga basi, kung madakin ka, so basi madakpan sa, kay kis adaan, sir, kapag nakop na sila, sir mo. Mm. Hindi mo man madakpa, mabalaan. Mm. Di mo na hambal ni Banahon. Kaya dito sa naghambal, kan hambal si Banahon nga, may space pa man, sir, sa piyak na linya. Mm-mm. Pwede pa man maagyan. Di kay seconds na lang, di mas stop naman mo. Sige, wait lang gid mama. Diin inyo nga ruta pakadto man pa north ka mo or pabalik ka mo diri sa shopping. Pabalik kami sa shopping, sir. So bot silingon ara ka mo dalapit sa traffic lights. Aragit kami sa center section, gid, sir. Okay. Nagpundo ka mo mama bilin pa nga 7 seconds. Pero si Banahon, sir, naalang-alang sa private, kaya sa lakyan, ara sa private, sa libulay isang private. Okay. So may Tapos, so may yung bot silingon mo ma'am sa atubang sa salakyan nga ginabahay sang bana mo, may ara sang private nga salakyan. Nagapundo ko nagalakat. Tapon gid, sir, kay stop na mo, ti maliko kami going shopping, mo ti ang private mo man. Okay. So Pero after kaya ang amo to sal- ma'am, nakit-an niya so gusto ya kamo sang traffic enforcer ni nga pakadtoon mapago. Damo na, wala ka mo nagpasugod. Wala si Banahon nagsugot, sir, kasi syempre, sir, malang-alang basi padakpan sa or mag-go sa piyak, magbinangguanay sila, sir. May mga pasahero ka mo that time ma'am, no? Oo, may pasahero kami, sir, daw pila to kabilog. Sige. Si kaso, Oo. amo to nga nahalina, tigitadlong ni Banahon niya nga jeep kay Gat-Cross, Mm. kay mga tadlong sayang nga linya. Di palapitan niya guha to kay Gupa, bali ni Banahon niya, hindi ko, sir, kay alang-alang na. Ginapilit siya si Banahon, nabali Banahon niya, hindi ko, sir, mag-sir, kay alang-alang na. Niya may space pa man di sa piyak, pero pwede pa kalabay sa lakyan ko yung kaso mag-go, bala, sir. Okay. So, May time pa bot man. silingon, ang punto nyo ma'am, kamoy nga insist nga hindi ka mo mag-go kay ti para sa inyo alang-alang, si traffic enforcer gusto ya ka mo mag-go. Ma'am, may namit lang to nga ano nga tinaga nga masakit abi, prangkanay nga storya. Ano nga tinaga nga masakit ang hambal sang bana mo sa traffic enforcer? Sa totoo lang, sir, wala sa sir magyambal. Okay. Ang hambal niya lang, sir, nga, niya, sir, hindi na ko mag-go, sir, kaya lang na, sir. Di hambal niya sa hambal niya, buha ka, may time pa niya, hindi na, sir. Niya, sir, may space pa man di sa pihak. Pwede pa man maagyan sa pihak, sir. Amo na, be? Amo lang ginagibuya nga surya sang bana ko, sir. Wala gid kami magibuya nga surya. Kan malain, bisan singgit o konsingka, wala kami maghimo, sir. Okay. So, para sa inyong part, wala ma'am, no? Kilala nyo to ma'am na nakuha nyo ang pangalan sa traffic enforcer ngayon eh? Si Chris Aragon to sa sir kay kilala na sa sang vice president sang asosasyon namon, sir. Chris, Si Chris Aragon. Aragon, sige. Oo. Amo ni siyang tason. Taso na sa sir. Sama na ang nagtawag sa inyo. Ma'am, ano pa matyagan mo? Ano ang nahimo nyo nga nagkadto sa punto nga nagsinggitanay na? Amo to, sir, naghambal sa nga gohon go ta balay Banahon hindi. Ti karon kay go na sa pag-going shopping, go na, sir mo. Ti green lights na. Ti mag-go na si Banahon, hindi sa maghalin sa kay Banahon jeep ara sa tunga, amalya hindi ka mag-go stop kada. Nya, dito kalibot sa Caltex. Nya di ka di magagi. Dito kami naglibot, si Banahon naglibot to. Tapos, paglibot ni Banahon, sir, dito gid sir gin bira si Banahon kag ako. Ano magsiling ka bira ano ma'am? Inambala niya gid sir nga mo na sir nga galayo pa lang wakal na siya nga hambalya sa amon sir nga nya wala ka mong guro kakilala sa amon sa ako nay. Nya inang ginasaway na kamo, gabuya pa kamo storya nga malain. Di wala man gid kami nabuya sa storya nga malain, sir. Kasi nagrason man lang akong tanan nga may space pa man sir sa piyak. Okay. In case nga mag-go. Di amo na ba sa bana ko. Kaya nga hambal man sang isa kan enforcer nga gamayon. Nya sani, sir, nag-go ka lang kay ginasinyosan pa ka.
Tiyang bali man niya, hindi ko sir mag-sir, kaya lang alang. Tapos syempre kahalong sanda ko, pwede takpan na idan sa mong sir mo. May nabatian kapag ito ma'am nga nagambal ka nga lampusan? Oo, kaya nag-amo to sila hambal yung sir mo niya. Ay, basi kong na makuha mo to, hambal ko. Sige sir, ano sir, lapos sir, sir. Kaya ginabidyo ta ka. Di basi kong wala ka mo kakilala. Amo na yung hambal sir. Ako sir, nagpanik ko. Kaya una-una to, wala ko sa gibidyo, kaya okay lang to. Abi ko paguho niya kami. Kaya dito na ko yung nagpanik, dito na nga lapit na si Banaon, abi ko patupaan niya, kaya kamot nasa seatbelt sang teta, ni Banaon mo. Okay. Kaya dito ko na po cellphone, kaya video lang sa dali-dali. Amo lang to. So pagkatapos ito ma'am, sang inyong binailuhanay, nag-ano ka mo? Wala man sir. Nagpuli na lang ka mo or nagdiretso na ka mo biyahe? Nagbiyahe kami sir, pero ang bana ko sir, hindi kita focus biyahe, kaya gabiyahe kami sir. Daw umitsagan ko sir ang paminsaro niya sir, layo katama. Kaya nga bansa ko niya nung sala ko nga gamo yagid ko to. Isa ka daw mo por sir nga nasa lamuwa namon. Pila kayo sir, gabiyahe kami. Why kami ka sa lamuwa mo na nga enforcer sir. Okay. Madakpan kami sir, ginatikitan na naya, matikit mo naya, hindi na yung siling sir nga amo niya kami na. Ito totoo lang sir. Sa kaduga yun sir. Hindi kami yaman nun sa mga porser. Okay. Ma'am, Tama na, sir. oo. So anong luyag niyo ma'am ipalabot sini sa traffic enforcer or sa tagdumalan sang bitaw? Anong gusto niyo ma'am? Wala man siling nga pagdumot ko sa mga sa porser o kung ano sir nga siling nga gid. Ang gusto ko lang yan sir nga magklaro ay kami nga duwa nga in public or live bala sir ka para nga balaan niya sir sa laya. Kasi syempre may salaman si Banaon kaya go pag may time pa wala sa nag-go. Kaya mo na biyang sala di Banaon pero dapat iyaman saktuho ng pagtratarya sa tao nga dapat pwede man lang niya may istorya nga hindi sila nga singgitan niya ka tagtorisuko niya ka nga nagidapangabay ko sir nga dapat hindi saktanan nga tiyon pareha sa mo ng yan sir nga mga tao sir. Pila na ka mo katuig gabiyahe ma'am? Dugay na sir kay halimpaya sa bata among di sir tapos dasal. Mga pila na katuig? Estimate nyo ma'am? Dugay na sir kay more than mga 11 years na kaso kay napunta pa si Banaon sir mo. Okay. Tapos subong naman siya nagbalik kay na pandemic ba. Ma'am, klorong ko lang wala ka mo yaging tikitan sa kamusin nga time. Wala kami kitikitan sir pero nagpal sa sir nga may ticket sa kuno pero wala itikitan si Banahon. Sige. Ma'am Joanne, thank you gid sa mo time. We'll try to reach out bitaw regarding sini para mahusay kag maplastar no kag may balaw nato ang side naman sining ni Mr. Aragon kuno gid ang matutod nga natabo. Ma'am Joanne, thank you gid sa mo time diri sa Action Radio. Thank you sir. Good afternoon. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time na 5:31 na ato na batian. Ato na interview kay Ma'am Joanne Ducay. Ang nasang tagreklamo mga ka-aksyon nga nakakuha mismo sang video nga nag-viral over social media. Sa aton pagbalik, ilabuto naton si Police Major Junji Liba, ang head sa Bacolod Traffic Authority Office. Balo naton karon report nga nabaton si Derique ang pagkabati ko o pagkabalo ko. Login patawag ining concern nga traffic enforcer mga ka-aksyon na. Radio. Sa aton tanan nga mga ka-aksyon ang regular nga pagsupli Kinahigugma ko ikaw. Kinahigugma ko man ikaw. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo
tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon.
Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiyan, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lihili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo, ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tika ba sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So baka kunway kabi ko na tikad to kay dos baybay kag si moton mo ikong langsa gid man ang baybay. So ini bilang panda man guro sa mga tagahigad baybay nga magprepara sila. So sagad ni gali mga tagahigad baybay ni. Oo, bala ang gali nila kung may bagyo. Actually, mga patimaan nila mo. Oo. Pare bla ka notice ka. Nga kung daw hana nga mag-ulan, kung sila mag-ulan tudo, ang mga sapatan sa inyo balay daw ginuwa, mga tangam. Ay, lang. Kaya pabalo na sila. Mahulos lang. Punta, na may mabot nga ulan. Magiting. Kaya ginawa, sa ginapabalo kanila, may paabot nga bagyo. Naman managli kang may bagyo ko, bago ko nakabati ya. Naman action, baka magluwas na action boy, doon naga-shape ko no kanal, ang dalampasigan. Ano tsura sa kanal? Ang doon search action boy. Doon duga mo na bala ko no ang bala. So hindi siya bala pa flow, ya bala nga. Hindi siya pa
kumbaga di ba kung pabaybay daga paamo na sa imong tubig. Aray ako nagamo mo na sa kilid ko na yun. So bantayan mo na action boy. So do medyo do ka linong saya pero gamo mo na sa kanila. Daga ka. Kita gini nila sa radyo gamo mo na. Tapos madyong mo na. Ano na yun mo yaman? Kalain. Lihat tabla. Go practice actually. Go practice madyong. Malasa mo na yung pizzas. Ano ni? Gagawa ko nung raga-raga kung mag-ulan. Siling Action Eric magbanwa. Ay mo na dito magsapat-sapat na daw ginuwa na sila basta daw mag-ulan. Oo. Nandito siya ko na tuon mo. Daw ginuwa sila blaw. Lain daw maginuwa mga manog mga. Ay kala, hindi. Ngilo ginakatama mo. Yaks, may pamagawa ang okay na kung magawa ang ipis, hindi lang magawa ang kay ka dumdum ko na sa mga lugar bilang sa do mga bahaan or kaya daw nakita ko na daw ka di ka base na daguro ang kuanay ang ining pelikula bilang nga Ice Age. Kita ang pelikula nga Ice Age nga mga kasapatan kay ginuwa sila once nga may calamity nga. May calamity to gabi na kuha na sila mo no ginuwa. Ba siguro Action Boy. Siling ni Mami Ems ang upo din nila ko no. Siling ko no kung maghuni ko nung pakabot silang mauntat ang ulan. Magkukak. Oo, kung magdinamo sila. Kokak. Wala ka ngayon. Ayan, paka ko. Pwede ka mag-sideline Action Boy bilang paka. Hambal man ni Action Eric, mga sapat kung sa bukid magwa kung maglupok ang bulkan. Isa pa gina. Mabala na nila mga. Okay, so sa ulan lang tani Action Eric. Okay lang. Sorry. Galing ka Action Eric. So next Action Boy, kung may kung may celebration bala sa inyo nga balay, yan. Kag hindi ka gusto nga mag-ulan, magbutang ka kuno sang 12 ka, isa ka dosena sang itlog sa inyo nga atop. Ay na? Ano mo na? Filthy, no? So, kung may dako nga celebration sa inyo balay, Action Boy, butang ka na sa isa kung may mga gusto po, kung naimo labi nga, may dako, hindi man may dako celebration sa inyo balay lang, kundi kung may mga party, o kung may mga activities, kami mga outdoor activities. Mabutang ka isa ka? Isa ka dosena. Tre. Isa ka dosena lang? Isa ka entre yati, sobra 30 na yan. Do 30. 30 lang? 30. Okay. Basta hindi ko matrigo. Ano kay, hindi ko na hindi kakabalo, kay magbakit. Lagutag isa, duha lang. Makalain sa ka-3 lang, wala mo na ka 30 na sa. Ay, sorry. Budgeted eh. Duha lang kay itlog, ito bakal. So, muna, in fairness subong mo lang ko ni kabati Action Boy, nga butang, ti masaka, kapatid sa babaw, yung sa inyong atop, yung butangan mo, kasang ako sa kami sa una, doon duman ko sang may mga activity kami, hatag kami itlog, isa ka tray. Naghatag kami itlog sa Carmelite. Pila na ka beses na nga proven na siya nga proven. Once na siya mag-ano ka mo. Oo nga. Mayara ka nga nag-ulan. Hindi nakahatag na kami ito sang aga. May experience ako na mo, nag-ulan. Nakahatag muna sang itlog sa Carmelites. Nag-ulan, tapos ang manuglapit na ang amon activity, naguntat. Tapos activity, nag-ulan. Ay, amazing. Experience ako na ya. Ate, way ko man mo ginakawan nga magpati, pero ako na experience siya. Mo na experience siya. Proven mo na iya. Proven ko na iya. Okay. So, mo yala na iya sa atop kaya mabutang. Sa atop kaya. So, but silingon, bawion mo lang ang gapon. Pero mas tipid niyo kay 12. Libre sa katulog. Ariya 12, lagyan ko mo. Hindi pa di 11 ha. Kaya basta yung nga side sa inyo balay mo ulan lo. So, dapat 12, gen. Yan katulog. Yung silang litong itlog to kay tanok mo yung isa. Gini nga kinagutom na sa ikaw lahat sa event. So next Action Boy, bulong ko no sa Dinay ka, mamangkot ko butang sa kung may ka mo atop, di mo ibutang na. Kung may atop. Himuan mo atop. Himuan mo gijatop, bisan magkinano. Butangan mo gisa. Nag-big celebration ka pa sa inyo balay nga wala mo lang gali atop. Trapal eh. Hindi ko kasi sa dabla ka big celebration sa inyo po ay kay atop. Mo yaman di mo. Outdoor na nakaroon. Pero ang ibang yung butangin nagyapon yung mga mga parang hindi sila mainitan, mga tent or Okay? So next Action Boy, bulong ko no sa ano kayong bungang araw sa ligay noon gani? Bungang balhas. Bungang balhas muna. Bongo. Oo. Bungang singot man sa mo. Naglibog wali ulo ko mo nga ti bungang araw. Sa ato ni bungang balhas. Nga araw balhas do kalayo. Tingay ito na mahimo. Sakto na bungang balhas basi plagpat na ngapon lang. Hindi mo kaya mo niya na bungang singot
sa Bisaya. Singot? Singot, kibala, singot. Tibala. So muna, bulong na kuno Action Boy sa bungang araw. Junji Liba ang tagpamuno sa Bacolod Traffic Authority Office. Ago di palabot nato nining concern sang isa kata jeepney driver kag sang iya asawa mga kaaksyon nga maniningin viral sa social media kung saan may nagluntad nga pag binaisay nagtaas pang tingog mga kaaksyon. Sining mga involved nga mga persona, ilabi na ang traffic enforcer, nasabtanay makaaksyon sini sa ang asawa kag sang driver gid mismo. Ibalo naton kung ano nangin aksyon sang bitaw kay for sure nakalabot na sa ila ining report mga kaaksyon. Do may mga impormasyon kita nga temporarily do ano-anay no? Ginsaylo sa ibang departamento or posisyon while the investigation is still ongoing mga kaaksyon. May nga po kay Ma'am Christine Minyes Villalobos, good afternoon. Joanne Salmete Esiha, good afternoon. Athea Kim Iriman, good afternoon ma'am. Homa Lumina, mayang hapon. Ma'am Marilu Varon, Eileen Flores, Ma'am Inday Blasa, good afternoon. Ma'am Ana Sinoro, mayang hapon. Rose Ann Iriman, good afternoon dira sa imo. Eileen Flores, maayong hapon. Karen Millaflor, good afternoon. Sir Jose Mongcal Torilla, good afternoon. Michael Luis Arroyo, may mga komento si Sir Michael Luis Arroyo. Ma'am Diding Aloamiento, good afternoon man sa imo dira, no? Anyway, kung alang-alang pang signal ni Sir, gina-check na to ng linya ni Police Major Junji Liba. We could also check for the meantime, no? Ang aton nga patrol 2 crossing patrol, balo nato ng update sining sunog na nagluntad dira sa area sang barangay Handumanan mga kaaksyon. Na kun alang-alang pero kun ara na i-ano to ng Sir Liba, no? Kaya naka-schedule or kita kaina basi nagahulat-ulat sa bala, no? Sige, i-check na lang nato na temporary nga atong nga patrol. Ibalo naton tong detalye sining nagluntad mga kaaksyon nga sunog dira sa bahin sang barangay Handumanan. I-check na to 3 gid blakon 4 no ining involved ko rather na sunog mga kaaksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Zil Minardo, mayong hapon. Action dyan, again, kumpirmaran ni sang Bureau of Fire Protection Chief Inspector Rodel Atili Gaspe nga 3 ka panimalay ang natupok sang sunog na mga alas 3:18 sang hapon dito sa Mayapurok, Datilis, Phase 4, Barangay Handumanan. Ang mga nasunugan, Sanday Lovina Pilapil, Shim Morales, Eugene V. Kadagoy, action dyan, no, kaga nagdanga sa 150,000 Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sing gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho. Sa patrolling ni si Action Jill Minardo, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Diretso, komprehensibo, wala sang may ginapasino. Action Reports, Afternoon Edition. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, 5:52 na. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Ang pinakaling update sa nagluntad nga sunog mga kaaksyon. Mga kababainan, kalalakinan, kagkatunga-tungaan sa pagpauli sa inyo tag
Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Besyara tayo! Besyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa masaksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with extra
Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakaming amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Balita Espesyal! Ato na balita espesyal, ini nga subongo, ini mga pamahiyan, kung mapagpati bala sa panahon sa tigululan, timing kay tigululan subong. So, reaction boy, of course, ang mga pamahiyan, action boy, kung mga pagpati, iba niya gapati, ganyan, iba niya wala man. Mga lihili. Okay? So, una action boy, Aryo, isa ko no ka mabaskog nga bagyo ang natalana nga abot kon ang baho kuno sang baybay do kalangsa. Tingnan ba sa ilok na kung wala sabi. Charot lang. So, baka kunway kabi ko na size dos na. Pasensya gid sa mga mensaheng wala nato nabasa kay kulabo sa kitasang panahon mga kaaksyon. Karon na sa pinaka news and public affairs program sa Aksyon Radio sa mga nagaulat nga nagapadala sa mensahe diri kuno nung reaksyon sang bitaw kasi karon malabot no sang aton nga mga kaupdanan diri sa Aksyon Radio Bacolod.
Kag inyo na ba't yan nakabusang yung pagpangalagad sa Action Reports Afternoon Edition. Webis kita nga presentation Hulyo 14, teg 2022. Salamat gid sa aton nga Patrol 2 Crossing Patrol pod kay Action Zilminado, back to back kay Action Nino Bogina. Ato News Center Action Dale Salazar, dili naman sa Studio A Master Control. Sa ato naman nga technical side, kapod naton si Action Oliver Pason kag Action Elray Dotilios. Standby na sa Action Balita Evening Edition po naman kay Action Dale Salazar. Sa kinaanda na kong inyo alagad sa kahanginan Action Jan Diaz, nga nagasiring ang katapos ng media magaserbisyo sa inyo sa tion sang kalipay, kasubo kag kabudlayan man. Hindi inihampang-hampang ang amon ang kamatuoran gid lamang. Good luck Philippines, peace to the whole world. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.